Mga kapuso, nangin isa na ka-low pressure area ang grupo sang panganod sa gwa sang Philippine Area of Responsibility. Ulihi nga nasiplatan ng LPA 2,165 kilometers na sidlangan sang Mindanao. Suno sa pag-asa sa subong manubo pa ang tiyan sa sini nga mangin bagyo, apang padayon nga i-monitor ang mangin pagbag-o sini sa mga masunod nga adlaw. Wala man ginahukas ang tsansa sini nga magpalapit o kun magsulod sa PAR. Makaapekto na ang trough o kun extension sang LPA sa pila ka bahin sang Mindanao. Magaluntad man ang amihan sa pila ka bahin sang Luzon kag localized thunderstorms naman sa iban pang bahin sang pungsod. Diri sa aton sa Western Visayas, base sa datos ng Metro Weather, may tsansa sang lapta-lapta nga ulan sa Antique, Aklan, Capiz, Iloilo kag Negros provinces. Posible man mag-ulan sa pila ka bahin sang Luzon kag dako nga bahin sang Mindanao. Samtang sa maabot nga barangay kag SK election sa Lunes, suno sa pag-asa posible nga mag-ulan sa Visayas, Bicol Region, Caraga kag Quezon bangod sa shear line kag LPA. May mga pag-ulan man sa iban pang bahin sang pungsod bangod sa localized thunderstorms kag amihan. Gani hindi magkalipat nga magdala sang payong o kun anuman nga proteksyon sa ulan, mga kapuso.